nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, individual protection dapat ipabilin bisan pa nagnubo na ang COVID-19 nga kaso sa Negros Occidental suno kay Gobernador Lacson. Pagpatigayon sang face-to-face graduation kinahanglan pa sang permiso sa Bacolod EOC. Biktima sa paglutang sang riding in tandem sa barangay Bata Padayon ginabulong sa hospital. Motibo sang insidente ginausisa pa sa kapulisan. Isa ka 69 nga lalaki nagsurrender sa isa ka homemade shotgun sa EB Magaluna, PNP. Balita national issue naton karon nga aga. Nagpaandam ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga transport operator kag driver ipabilin ang minimum nga plite samtang nagahulat sa anuman nga desisyon may angot sa pagpasaka sang plitihan tungod sining sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang gatong. Ginpahanumdom ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Cancion nga ang plite kinahanglan nagasunod sa per metrics kag kun magsubra may posibilidad mga tubang sang penalidad overcharging ang madakpan. Kung sa bagay, ang mga driver nagabatyagid kung ano ang balatyagon sa mga pasahero pananglitan na ikasa nila ang pagsaka sang balayran sa plitihan. Pero tubtob niyan, wala pa man sang driver nga nagpasaka plite. Iban gani nga mga federasyon kag organisasyon sa mga driver nagpalayag nga daw hindi pa sila magpasaka plite para hindi man maapektuhan ang riding public. Pero ini nga mga panumdom sundon ta lang. Kag nagapangabay kita nga kon mahimo iduso man kag kinahanglan na sa mga driver ang pagpasaka bisan tagjutay lang sining padayon nga pag-ibwal sang presyo sang gatong. Pero may pag-abulubago ang presyo sang krudo daw nag-rollback siya. Nagdubo ang presyo sa baklanay sa pangkalibutanon nga merkado. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa palibot sang syudad sa Bacolod, perting buo sang ulan. Grabe, gari na gabol ang atop niya. Sang waswas ang ulan, dire kita. Report sa aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, maulanon nga kaagahon. Grabe ang bubo sang ulan aksyon na Fred. Subong sini ang patrol galabay sa dalan sang Lakson. Sa may dalan pa lang sang Ramos aksyon na Fred, matama taman sa may crossing bala, Ramos sa Lakson. May pagsaka naman sang tubig sining kagahon madanlog. Basta gidya in general ang dalanon sa syudad sa Bacolod, may pila ka mga lugar na aksyon na Fred ang nalabayan sang patrol. So may SM Dampi bala aksyon Fred, pakitan mo na sa aton video. Ang pagsaka sang tubig sa may area sang barangay 10 dalan sang Burgos likod mismo no sang SM kung going ikaw sa area sa Bredco may pagsaka man sang tubig pakadto man even sa may Manukan Country sa may Ferrero Drive nagsaka naman ang tubig this time si Perot Ganio ginbisita man sang baha ang ila si sulod sang ila sini nga puluyan. Even action na Fred nabay kami sa Barangay 4 sa dalan dalan Gatuslaw, Barangay 4, Barangay 4, Barangay 3,
pagsaka naman sa tubig. Subong sini passing through sa area sa Lacson, going kami sa area sa Robinson, may pagsaka naman sa tubig diri action na Fred sa dalan maagi kagidya sa medyo tunga bala sa may center lane kay para hindi ka mapatsyan sa makina o sininga tinion pag nagtaas naman ang tubig. Inalantaw taman diri action na Fred isa diri ang Carbik area, no? Ang Carbik area sa Barangay Mandalagan action na Fred, mataas-taas naman ang tubig taga tungkod na this time, no? Kabay pa nga mag-subside na mag-uro adlaw. Kaya this time actually ang realidad action Fred galabay gid kita ya sa may along the center lane na way kami galabay kilid niya o sa may outer lane kay medyo na dalom-dalom gawa sa sininga tinion. Passing through kami sa area sang Santo Rosario sininga tinion action na Fred, still may pagsaka sa gihapon sa tubig sa sininga tinion. So medyo mahinay-hinay gawa ang amon sininga pagpadalagan kay bangod may banderiya o lantawa bala ining tricycle kay nagpasaway gid sayang aara gid siya sa dadalan pero wala ni siya action Fred, ginatulod niya na lang ang iya sining salakyan while ang ibanderiya nga mga salakyan mga private nga mga salakyan, pribado nga salakyan, hinay-hinay gid ang pagpadalagan. Pero ini nga mga tricycle subong and tricycle subong sini ginatulod na nila ang ila sini nga salakyan para lang makatabok sining baha sa experience sa karon. So for action na Fred, no? Amuni ang pila ka mga laragway sa pila ka mga dalanon. Naglabay kami kaginani action ani sa area sang Lupest Dampi, Lupest East. Medyo may pagsaka man to action na Fred, no? Sa pila ka mga dalanon o tubig abi baha sa pila ka mga dalanon din sa Burgos kag Circumferential Road. So muling observation sa patrol with action Nani Kirao, ini si action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balit, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tugay na sa nga padayon nga pagbuo sa ulan, wala pa gimalbaha, nagtaas lang ang tubig. Posibilidad ma-subside na siya karon dugay-dugay. Natural lang ina, basta gani magbunok ang ulan, masaka ginang tubig, midiin mga bahin sang pungsod Pilipinas. Pero amo gina siya. Kung magsigi-sige pa, delikado na, no? Delikado na kung magpadayon pang pagbuo sang mabunok nga ulan. Okay sa aton mga kauturan, standby, balikan ko kamo pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Time, las 4:54 na, report ni Action Arlo, isa ka 69 nga lalaki, nagsungka sa isa ka homemade shotgun sa EB Magaluna, PNP. Detalye upod kay Action Arlo, Tikar. Action Arlo. Good morning, Action Fred. Isa ka persona nga nagahingalan sa kay Arsenio Arroyo I. Bacan, 69 anyos edad, may asawa, kag pumuloy sa barangay Hipan po sang EB Magaluna ang nagsurrender man ini sang isa ka armas nga homemade shotgun sa mga katapos sang EB Magaluna PNP. Ang nasambit nga persona ang nag-turn over ini sa nasambit nga armas mga tak na alauna sing kahapon nga adlaw dira sa talatapan sang kapulisan sa Banwa sang EB Magaluna, diin ini nga armas ang ginbaton sa mga kapulisan bangod sang ilaman padayon nga kampanya batok sa mga lost firearms sang amo nga Banwa. Ang ini nga buluhaton sa mga pumuloyo Action Fred suno sa mga kapulisan ang pagpakita sang mga pumuloyo sang ila sini nga kooperasyon kag suporta sa mga kapulisan may angot sa kampanya sa mga pulis batok sa mga lost firearms, ilabi na ang iniginatawag nga armas by Lubugas. Ang nasambit nga armas Action Fred ang yara sa karon sa custody sang EB Magaluna Philippine National Police. Report na gikan sa Banwa sang EB Magaluna. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mayo man na. Mga armas nga daw hindi mapuslan, makahalit pa ina, isungka na lang ina sa aton sini mga kapulisan. Damo armas kisa ginagamit sa hindi amo
morning kay Roming Istabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Subungman kay Ters Birgara Sanso, mayong agalang kay Rotsel Evangelista, baha gina sa amon Barangay 14 sa Dawes. Hindi kimantalan nga porsyon. Sila niya. Sige. Arreglado, morning kay Milvin Piñapel, dira kay Lister Ray Benitez, good morning. Watching from Auckland, New Zealand. Nagpadala 50 ka stars, salamat gid. Kay Paul Alumia, good morning man. Dira kay Florinda Villacampa sa Purok Mahimulaton Banago. Ang aton sungad daw aga panag kay Cardib Delgado. Correct ni ang akon pag-pronounce ang imo sini nga apelyido. Tagdugan nilang tubig. Sige. Kay Iriman Desiderio, good morning man. Kay RC Casipe, subuman kay Crisilda Balindes Iman. Mabalik ako pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato. Pangapina, Dr. Alfred's Sa 2022 national and local elections, The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Trona, dire kita. Puwersa sa aton kapulisan, biktima sa paglutang sang riding in tandem sa barangay Bata padayon ginabulong sa ospital. Motibo sang insidente ginausisa pa sang kapulisan. Pulis Balita. Detalyo pod gi Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikas sa Bacolod City Police Office para yung panginabulos sa ka pribado hospital diri sa Bitakbanwa sa Bacolod ang biktima sa paglutang sa Martes ang gabi sa Purok Santo Rosario, Barangay Bata, Siri Ciudad sa Bacolod. Kulibak sa pribado dumam, ginkilala ang biktima sa paglutang nga si Jomar Lumawag, 56 anyos, pumuluyo ma'am sa nasambit ka lugar. Maigo iri sa lutang sa walang baga ang biktima. Action Friend gamit ang kalibre 45 base sa recover nga basiyo sa eksena sang insidente. Sunod sa kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station No. 3 Action Fred, ginadihon pa nila kung ano ang pinakadalong motibo sa paglutang sa biktima sa diin ang masuspitsado riding in tandem kada palagi matapos ang insidente. Nagakuha ni sa mga CCTV footage na pwede naman makuha sa area nga makakulig sa amon identify sang suspetsado nga nagtiro sa aton nga biktima. Anong lantoy nga motibo, ma'am? Ang sabong federal angle nga ginalantaw pero hindi pa naman gid matumod tungod kay ang aton nga victim is hindi pa gid makuhaan sang statement ba tungod kay under medical treatment pa siya. Anong background siya sa biktima, mamaw? Kaya gusto ini siya sang pagkaon kasi kubangan sa ilang nga balay kasi may mga health check kan pag hindi siya kumain sa mga
mga van pa rin na lugar na hindi lang bala sila balay. Tapos nagkakontrata, inuso ko mga balay lang na daan na naguba sa ang kahoy na gamit, ubra furniture. Ano lang to niyo, ma'am? Why ni siya kontrada sa ila lugar or basi may kontra ni siya, no? Ako din sa iya hagabi, isang ampisyo mahalin sa lugar. Do wala mo siya naging plan kontra. Pero sila do mayo sa mga amigo. Kasi mo napadalman kapag by gathering information regarding sa tirungay kagabi. Why ni siya, ma'am, record sa mga police station, ano? Previously, may record ini siya sa police station 3. Pero dugay na ni Kaayo, nagkakaso ini siya in relation na sa 9165. Ang igo, ma'am, hindi gid man fatal. Hindi ka nakita, lakay sa buton lang naman. Riding in tandem, no? Oo, madam kasanay sa motor ang ato sa mga suspectado. Hindi kilala. Hindi po ako-confirm di kung kilala yaw hindi. Basta sa subong kayo, wala ko siya sa naging subit sa aking ngalan. Kapungko gini siya, ma'am, no? Katungko siya sa agwa sa nilabinay. Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasaling, mga kaaksyon sa Diga Bangabayan sa Pinas, labuton sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Ang linutanganay, bisan din lang nga bahin sang pungsod Pilipinas. Labi na gid kayo doon naglala na gid ang postdakanay sang Siabo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Grabe nga sudanay. Milyon-milyon halos kadadlaw. Si Iriman Desiderio, sila niya sa Purok Mars, Bahaman. Sila ni RC Kasipe niya sa Purok Pilit, Bahaman. Good morning lang nga. Sige, mahilo nga pagmonitor. Si Felix Gart, good morning, gabonitor ko diya. Sa Kabangkalan na Tamyaw Ma'am, Banisa Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Si Jinky de Alagdon, no morning, kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Liliking Alma Oligon, si Rila Samar Aguilion, Alex Muntisa, Milili Oligo, Michael John Sison, kag pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Nagpadala 50 ka stars. Si Leonila Tarusan, Purok 20, Barangay Alangilan, good morning. Ba, si Banisa Mayo, good afternoon kuno dito sa ila. Tamyaw Yaya Utod, Bert Mercado Herrera, advance happy birthday kay Sir Utay Benedicto, Panamyaw halin sa Minnesota, USA. Sige, no problem. Kay Ronnie Gordon, morning kay Tatay Ricardo Gordon, sang Valladolid. Sige. Kay E.G. Bilaho, maulanon nga aga. Sige. Dire sa Ako Housing. Kay Iboy Sarabia, good morning man. Kay Karen Guzman, good morning. Ulis gid ka pamati kadaga sa imo programa. Good morning sa taga Sibukao, kag mga paryente ko sa San Enrique, Karen sa Ayungon, Valladolid. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Placer Soap, epektibo kag
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex O 15, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 35-13. Una nga bula, resulta 35 kag 13. Second draw 37-28. Ikadua nga bula, resulta 37 kag 28. Third draw 16-11. Ikatatlo nga bula, resulta 16 kag 11. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, jackpot 87,696,656.
Kombinasyon in any order 46, 29, 30, 34, 4, 20. Kombinasyon 655, 46, 29, 30, 34, 4 kag 20. Saylo kita 645, jackpot 9,829,344. Kombinasyon in any order 33, 17, 9, 24, 22, 11. Resulta sang 645, 33, 17, 9, 24, 22 kag 11. Action Radio Philippine Standard Time las 5:17 na morning da. Kay Christian Bia Dalisay. Kay Ibon Boscher sang Germany, good morning. Kay Aida Alunan. Kay Lilibet Gotera, good morning man, watching live. Kay Donald Kabasag, live man nagamonitor. Kay Susan de la Cruz, morning, nagamonitor live sa Barangay Estepania. Tamyaw yalang, brother ko si Limbong de la Cruz, kag pamilya sa Barangay Villamonte. Bao si Elizabeth Gamalara. Si Elizabeth, good morning. Subong man, dira kay Francine Natalie Bautista, kay Elvira Hilugo, kay Toto Ricky Latsika, morning. Pa-shout out ko dire sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan, Pamilya Latsika Caldito. Si Fernandalida, morning. Kay Sinika Mahilom. Ari ho, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang Ang report sa Bacolod City Hall, pagpatigayon sang face-to-face graduation, kinahanglan pa sang permiso sang Bacolod AOC. Balita City Hall. Detalyo po ti Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Mayaras ang panugyan ng Bacolod Emergency Operations Center sa mga bulutuan sa Bacolod City sa tiyon nga magpatigayon sang face-to-face graduation. Ginpahag din Dr. Chris Horongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod AOC. Dapat una nga makakuha sang permit sa LGU ang mga bulutuan sa pagpatigayon sini kag dapat mapabaluman ang EOC. Ginpahayag sang doktor nga may iba na, Action Fred, ka mga eskwelahan kang isang St. John's Institute ang nagpadala na
na sang letter of intent sa pagpatigayon sa face-to-face graduation. Ginpatahag ni Sorongon, ini ang matabo lamang depende sa sitwasyon. Pila ka semana antes ang graduation, depende man sa ginapatuman nga alert level system sa Bacolod, kag depende sa guidelines sa pagpatigayon sang sining nga aktibidad. Kung madumduman action Fred, damlag lang unang nagpagawa sang bahayag ang Recoletos de Bacolod Graduate School sa pagpatigayon sang face-to-face commencement exercises para sa mga naggraduar sang 2019 at 2021 sa mabot nga Abril 30, 2022. They have to secure permit from the local LGU. Dapat pa na iya ka ma-apply sa guidelines. So kung sa EOC naman kadto, then we will be asking them their specific protocol to conduct this face-to-face graduation. Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Report halin sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:27. Amo nang siling blakon tugtan ang mga political rally kag iban pa wala rason nga hindi naton pagtugutan ang graduation. Bao isa inaasang pinakahandom gid sa ginikanan nga pagsaka sa ila anak sa entablado ara sila gatambong. Gahibi pa na gatulo ang luha sa kalipay nga naggraduar ang kabataan. Kay Lady Mi Gumban, good morning. Kay Warren Ortez, makahapon dito sa shuttle. Pila kabilog lang to. Ato to si Munsing Siukon lang. Si Roming kag si Jimmy. Baw do kami lang to kahapon. Di nagadtong iban. Basi kon nagpulo pa huway sila. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, Individual protection dapat ipabilin bisan pa nagnubo ang COVID-19 nga kaso sa Negros Occidental suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon nga importante sa gihapon ang doble o kon mahimo palang triple nga paghalong kontra sa ring COVID-19. Ini ang ginpahayag sang gobernador bisan pa nga padayon nga nagadubo ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Suro sa gobernador may ara gihapon sang aktibo nga kaso nga na-record ang Provincial Incident Management Team gani wala pa sang kasiguraduhan kon bala dalayo na nga madula ining sahi nga virus. Yari ang panugyan ni Governor Bong Lacson. No, we just have to remind them that the pandemic is still there and that we continue to protect ourselves. No? So if the call is really for alert level 1, then so be it. No? But the protection, individual protection remains. Sa datos nagapakita sa petsa nga Marso 9, 2022, may ara na lamang sa 90 ka mga COVID-19 active cases ang Negros Occidental. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Henovoya. Mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus, go!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
account kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko. Las 5:46. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyo Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. 51 pilalang kablater entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado din 24 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sa mandamiento di aresto kahapon sa barangay 3 diri sa siyudad sang Bacolod. Ang naaresto, ginkilala kay Lewart Palomaria, residente ni siya sa barangay Tortosa sa Banwa sang Manapla. Sunod diri kay Police Corporal Jade Ortiz ining si Palomaria ang ginaresto sa mga otoridad by virtue sa warrant of arrest sa kasong rape o kung paghimulos. Sa dugang pang balita sa PRO 6 nagdangatanan sa 99 ka mga gunman violators region-wide sa sulod sa duha gid lamang ka bulan. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sang RPIO sa PRO 6. Sa 99 ka mga individual nga nagkala-aresto, aksyon na Fred, ang Negros Occidental ang nagapanguna nga may pinakamadamo nga violators nga nagdanga sa 42 tanan ka mga persona, samtang nagpanglima ang siyudad sa Bacolod nga may siyam ka kaso. Sunod diri kay Colonel Flores ang nagkala-aresto dun sa napasakaan naman sang kaso paglapas ang RA 10591 o kung Comelec gun ban. Pero ang purpose diri aksyon na Fred, base man sa pahayag ni Police Brigadier General Flynn Lungbo, magpadayon sa gihapon ang Comelec checkpoints in coordination sa Comelec agud mapasiguro ining fair, peaceful and orderly May 9, 2022 national and local election. Report sa patrol, inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik ako pagkatapos ini. Santo Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup. Anbay na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!